Bugnaw pa ang temperatura karon nga adlaw bangod sa pagbaskog sang amihan. Sunod sa pag-asa, apektado na liwat sa amihan ang bilog nga Luzon kag Visayas. Para sa weather forecast karon nga adlaw, ang bilog nga Visayas, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon kag Oriental Mindoro ang mga-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga mayara nga mahuyang nga pagulan. Ang Metro Manila naman kay iban nga bahin sang Luzon ang mga-eksperyensya sa maulano ako na magalumon nga kalangitan nga may isolated nga pagulan. Ang bilog nga Mindanao ang mayara lang mga isolated nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorm. Wala man sang ginapaabot nga LPA o kon bagyo sa sulod sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga mga adlaw. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sabisan ano nga kalintangan.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 7. Detalye na sa mga balita lokal. Ginpanghiwala ni NOCPO Director Colonel Romeo Baleros nga may puwersa sang gobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental nga gintukod agud magpamatay sa mga persona nga ginaligar involbado sa illegal nga droga. Sunod kay Baleros, tanan nga mga aligasyon na lamang kag wala sang basihan bango nagapati siya nga hindi pag-isakripisyo sa mga kapulisan ang ilang nga profesyon. Sunod pa kay Baleros, makita kag naibaluan man sang tanan nga kung may mga persona nga ma-identify nga involbado sa illegal nga droga o kung anuman nga illegal nga buluhaton, ila inigin na patagayunan sang lehitimo nga operasyon kaangay sa pagpatigayon sang bypass operations kag search warrant agud maaresto kag mapatsakaan sang kaso apang palayag ni Baleros. May mga panahon lang nga may mga nagakapatay sa operasyon bangod nagabato ang mga suspetsado sa kapulisan. I think the policemen will not sacrifice their profession, no, for that kung lang nila yon, mga allegation lang nila yon, government process na organized para sa ganyang operation. Ang kabahin sa pahayag ni Colonel Romeo Baleros sang NOCPO. Tingoan ni NOCPO Provincial Director Colonel Romeo Baleros nga madugangan pa ang padya para sa kung sino man ang makahatag impormasyon o kung makatudlo kung diin nagatiner si Michael de Vinagracia nga sanay baluan nagasupply sang illegal nga droga sa palibot sang probinsya. Sulod kay Baleros sa karon wala pa sila sang validated nga impormasyon angot kay de Vinagracia apang pasiguro sang direktor nga ginahimo sa o kung ginahimo nilang tanan sa ilang tracker team pagi sa pagpakigangot sa ibang intelligence unit agon makahatag sa matuod kag beripikadong impormasyon. Palayag pa ni Baleros nagligad nga mga binulan may nabaton silang impormasyon nga nakita sa syudad sa Bacolod si de Vinagracia apan nagapati si Baleros nga ang mga kaangay nga personalidad ang wala nagatiner sa isa ka lugar. Nagapati man si Baleros nga wala sang politiko kun dalagko nga tawo sa likod ni de Vinagracia bagud man sa mga pagpandam ni Presidente Rodrigo Duterte batok sa mga politiko nga naga-intra o kun involbado sa illegal nga buluhaton. Target naman sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA Negros nga tapuson sa kabuwas nga adlaw Pebrero 20 ang ilang ginahimo nga on-site validation sa 60 tanan ka mga barangay sa probinsya kag syudad sa Bacolod nga aplikante sa natalana nga deliberasyon sang Regional Oversight Committee sa palabuton nga Pebrero 27. Sunod kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, pila na lamang ka mga lugar ang ila wala makadtuan nga amo sa karon ang prioridad sang iya nga talatapan. Dugang pa ni Gomez, mayarag man sang pila ka mga barangay nga mahimo hindi madeklarar bilang drug-cleared area, apang ila na nga itatugyan sa komitiba ang paghimo sang nagakaigo nga desisyon. Base sa record sang PDEA, sa kabilugan nga 60 tanan ka mga barangay nga aplikante, 14 diri ang naghalin sa syudad sa Bacolod, samtang 46 naman ka mga barangay ang nagkalaihalin sa nagkalailain nga mga lugar sa palibot sang probinsya. Sa dugang nga mga balita lokal, madamo pa sang dapat trabahuon ang syudad sang Bacolod. Ini ang palayag ni Department of Interior and Local Government Bacolod City Director Joy Marideth Madayag matapos nga nagwa na ang bag-o nga memorandum angot sa road clearing operations. Suno kay Madayag, hatagan lamang sang 75 kadlaw ang kada local government unit para mag-comply sang panibag-o nga memorandum sang DILG kag kinahanglan nga mag-report sa kada bulan. Suno kay Madayag, dapat tutukan sang Bacolod ang illegal nga parking, pagkuha sa mga abandonado nga mga salakyan, mga establishmento komersyal nga nagasaklam sa dalan, mga scrap sa public road kag iban pa. Ginbolgar ni Madayag nga damlag lang nagkadto kag naglibot si DILG Assistant Secretary Felix Manuel sa Bacolod bilang kabahin sang iya nga trabaho. Suno kay Madayag, kapin 20 tugtog 30% pa ang kinahanglan nga trabahoon sang syudad sa road clearing matapos nga nakakuha sang 87% nga rating nagligad nga tuig. Si Madayag ang natalana nga magpakikita kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia para talakayon ang bag-o nga memorandum sang DILG. Nagpaandam naman si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa mga barangay nga naghatag sang sala nga report angot sa ikaduha nga round sang road clearing operations. Una nga napapanahog ang DILG sang memorandum nga naghatag sang 75 kadlaw sa mga local government unit nga magsumeter sang report sa kada bulan. Sunod kay Leonardia, pagkatutukan sang gobyerno sang Bacolod ang mga secondary roads bangod din ang sentro sang kampanya sa karon sang DILG.
Suno sa alkalde, nagapandam ini sa mga barangay nga magsumiter gid sa insakto nga report bangod posible sila nga mapanaugan sang penalidad kung sila matukiban nga naga-sumiter sang sala nga report. Suno sa alkalde, hindi lawog-lahog nga kapin 11,000 ka mga illegal structures ang nahawanan sa syudad sa unang round sang road clearing operation sa itong tiyalikdan nga tuig. We warn those iban nga basi wala gatag wala sang correct nga report nga mabalaan man na sila gyapon kag hinalian basi nga may sanction pa sila. Si Bacolod Mayor Evilio Bing Leonardia. Pagatalakayon sang sangguniang panlunsod sa adlaw sang Miyerkules sa konsubong adlaw Pebrero 19, ang pangabay ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga hatagan siya sang otoridad nga pirmahan ang duha ka separado nga kontrata sa tunga sang Bacolod kag IPM Construction and Development Corporation o IPM CDC. Sunod kay Councilor Dindo Ramos, Chair sang Committee on Laws sa SP, ang IPM CDC ang may lowest responsive bid sa damlaglang bidding nga ginpatigayon angot sa paghakot sang basura kag pagmintenar kag pag-operar sang sanitary landfill sa Barangay Felisa kasunod nga maga-expire na ang ila kontrata sa bulan sang Marso. Ginpaathag ni Ramos nga nagpatigayon ini sang public hearing nagligad nga semana kag ginpahayag nga ang kontrata ang parehas tinalikdan nga tuig magluwas na lamang sa dugang nga probisyon nga ang kontraktor ang magadugang sa duha ka dump trucks kag mga manughakot sang basura. Sa tion nga mapirmahan ng kontrata sang ang syudad ang magabayad sang 164.9 milyones pesos para sa paghakot sang basura kag 79.6 milyones pesos naman para sa pagmintenar sang sanitary landfill umpisa Marso 1 tubtob Disyembre 31, 2020. Nagapati si Ramos nga paborable ang kontrata sa syudad bangod wala nagsaka ang balayaran apisar nga nagadamo ang volume sang basura sa syudad. Tuig 2016 sa nagumpisa sa pagpangalagad ang IPM CDC diri sa Bacolod. Ginalauman naman nga antes ang Mascara Festival karon nga tuig, mangin operational na ang dugang 73 ka mga closed-circuit television o CCTV nga ipahamtang sa mga strategic area sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, nag-abot na sa pungsod ang mga CCTV nga ginbakal gikan sa Japan apang ini ang ipaidalon pa sa check-up kag testing sang engineering team sang contractor. Ginpaatag ni Vargas sa 73 ka mga high definition nga mga CCTV, 25 diri ang negatibo kon rotating camera, kag kapin naman 25 milyones pesos ang pondo sa sining proyekto nga ginkuha naman sa Special Trust Fund sa syudad. Ang mga CCTV ang para sa flood monitoring, may baluan ang traffic situation kag para sa anti-criminality campaign. Ang syudad sa karon ang may existing na nga 39 ka mga CCTVs kag apat diri ang under repair. Kung magpan nila, ma-testing nila by August, September paguro. Ay takot pa nila sa 73 sites mo. Tamo na lang ako na battery matapos siya before Mascara Festival. Si Executive Assistant Jo Marie Vargas. Nakita ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico ang maayo nga development sa proyekto sang syudad nga pagtakod sang closed circuit television o kon CCTV sa mga strategic area sa Bacolod. Sunod kay Pico, dako ang mabulig sang CCTV para sa crime prevention kag magagarantiya sang kapulisan nga ma-monitor ang 24 oras nga nagakatabo sa syudad magluwas lamang kung mayara sang brownout. Nagalauman si Pico nga ang mga ipahamtang nga CCTV ang makakuha sang maayong record labi na kung gamiton sa mga krimen nga nagakatabo sa syudad. Inaya siguro klaro 24/7 kada siya. Luwas lang kung brand out. Bakit ko brand out? Kasi hindi na feeling nga puro lang tanda kagintahan. Siya may mga ispitahan may harap. Kabahin sa pahayag ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa ibang panaton nga mga balita lokal, pinal na nga ginaprubahan sa sangguniang panlalawigan ang resolusyon nga ginendorso ni Governor Eugenio Jose Lacson para magpain sang 34.6 milyones pesos nga pondo para sa kampanya sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental batok sa Coronavirus Disease 2019. Ini ang ginaprubahan paagi sa Committee on Health nga ginapamunuan ni First District Board Member Araceli Somoza.
Ang pondo unang aprubahan sa espesyal nga sinapol sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa atong Pebrero 12 tuig 2020 sa diin gin-preside ni Aksyon nga chairman sa Provincial COVID Task Force o COVID-19 Task Force. Ini ang gaston sa hospital preparedness kag information advocacy projects. Sa karon nagapabilin sa gyapon ng Negros Occidental nga COVID-19 free province. Pag-aaktuhan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang problema sang Sagay Ferry Boat Association agot sa atrasado nga pag-issue sang permiso para liwat makaakomodar sang mga turista padulong sa Carbon Reef Marine Reserve kag Suyak Island Mangrove Eco Park sa syudad sang Sagay. Sunod kay Lacson, tinguan niya nga magapakig-angot sa Maritime Industry Authority agod mapadasig ang pag-aprobar sa ginahingyo nga accreditation sang onsay ka mga boat owners kag operators. Oktubre 2019, temporaryo nga gindumilian sang Philippine Coast Guard ang pagbaton sa mga turista sa among nga lugar kasunod sang trahedya nga natabo sa baybayon sang Iloilo kag Guimaras sadto Agosto 3, 2019 sa diin 31 ka mga persona ang nagkalamatay kag 65 ang naluwas. Sadtong Pebrero 15, 2020, ginpahayag ni Noli Borlan, presidente sang Suyak Island Eco Tourist Attendants Association nga naapektuhan na ang ila palangabuyan matapos dumilian ang pagbaton sang tourist arrivals. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21 sa mga problema naton sa mga bukol blang nga katubo sa inyong lawas, sisma na kuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignan pa. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule, sunod sa mga eksperto, ini Santon Plus Herbal Capsule, makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management ng imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung managatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal sa online kay i-deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Mga pharmaceutical companies, may mo magbuhin sa mga empleyado tungod sa pagpanubo sa mga presyo sa bulong. Samtang Trillanes nakabalik na sa pungsod kag nagpiyansa na sa korte. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw
patuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28, detalya na sang mga balita nasyonal. Nagpaandam ang Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines nga mapilitan ang mga pharmaceutical companies nga magbuhin sa ilang mga empleyado tungod sa resulta nga maganubo ang ilang ganaron bangod sa patuman nga maximum drug retail price sa pila ka mga bulong. Ang PHAP ang consistent sa pagpamalabag sa price control bangod sa naeksperyensyahan sa bugos ng kalibutan nga nakapakita. Yang nasambit nga measure ang magaresulta sa market inefficiencies kag kakulang sa supply. Ginasaad sa ginpirmahan ng executive order ni Presidente Rodrigo Duterte nga kapin sa 133 ka isang bulong ang ginbutangan sa MDRP para nga masarangan na sa publiko. Gin-insister sang Department of Health o DOH nga ginapaagi sa mainid nga review kag konsultasyon ay patuman nga presyo sang pila ka mga bulong sa pungsod bilang pagsunod sa maximum drug retail price. Sunod kay DOH Pharmaceutical Division Chief Dr. Ana Melissa Guerrero, mayara sa highly technical committee nga ginabugusan sa mga ekonomista, clinician kag epidemiologist nga nagbuligay para sa pag-review sang presyo kag ginlantaw man ang mga presyo sang pareho nga bulong sa ibang nga merkado subong man ang ginapatong nga buwis. Dugang pa ni Guerrero ang handom amo ang mapanubo ang presyo sang bulong sa pungsod kag para makatupong man sa mga nag-uswag nga mga pungsod. Una diri ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order nga ang tuyo makabakal ang pumulyong Pilipino sang barato nga bulong.
Nagpahayag naman si Health Secretary Francisco Duque III sa iya pagpating ang pagbalik niya bilang pamuno sa Department of Health ang may dako nga papel para sa iya ginaduso nga mapadayon ang paghatag sa mas barato nga bulong para sa publiko. Ang pinakauna nga executive order angon sa pagpatuman sa maximum drug retail price ang ginpremahan ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa 2009 kag si Duque man ang Health Secretary. Ginasahan sa Executive Order number 821 Series of 2009 nga lima lamang kabulong ang ginatagan sa MTRP kag ini ang ginalakipan sa mabulong para sa anti-hypertension, anti-cholesterol, antibiotic kag anti-cancer. Sa Executive Order naman ay pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte, madamo na sang bulong nga gindugang sa MTRP. Sa iba nga mga balita national, magahimo sang pamaagi si Senadora Grace Po para mapatemprano sang pila ka adlaw ang gintalana ang hearing sa ginapamunuan niya nga Committee on Public Services sa mga reklamo batok sa ABS-CBN. Ini ang ginpahayag ni Po matapos mag-file sang very urgent motion sa Korte Suprema si Solicitor General Jose Calida para sa co-warranto petition batok sa Giant Media Network. Apang nanindugan si Po nga hindi mapunggan sang bago nga mosyon ni Calida ang pagpatigan nila sa hearing nga gintalana sa Pebrero 27. Nagasalig naman ang senadora nga kilalakon ini sang Korte Suprema ang Senado bilang co-equal branch sang gobyerno. Duda ang senadora sa gin-file ang mosyon agud punggan ang natalana nga hearing nga magahatag sa nga pagklaro sa issue angot sa mag-expire nga prangkisa sang ABS-CBN. Sunod pa kay Po in kaso magapagwa sa gag order ang Solicitor General ila ini pagakwestiyonon sa Korte Suprema agud makakuha sang pagklaro. Ginpanawagan naman sa apat ka grupo sa mga negosyante ang balanse, patas ka nakakaigo sa panahon nga deliberasyon sa mga hagna ang ipasaka sa Kongreso angot sa pag-renew sa prangkisa sang ABS-CBN. Sa joint statement, ginpangaway sang Institute of Corporate Directors, Institute for Solidarity in Asia, Makati Business Club kag Management Association of the Philippines sa Kongreso nga tagan konsiderasyon ang freedom of the press. Una din nag-file sa co-warranto petition si Solicitor General Jose Calida batok sa Broadcast Network kag ginpangabay sang Korte Suprema nga ibasura ang prangkisa sang ABS-CBN Corporation kag subsidiary sini nga ABS-CBN Convergence Incorporated. Nakabalik na sa pungsod Pilipinas si Anay Senator Antonio Trillanes IV. Si Trillanes ang nagpiyansa sa kote para sa iya ginapangatubang nga kaso conspiracy to commit sedition. Nag-abot si Trillanes sa NAIA Terminal 3, Martes ng aga sa diin ginsugata siya sa iyang abogado nga si Attorney Ray Robles. 10,000 pesos ang balor sang piyansa ginpapanaog sa Quezon City Metropolitan Trial Court para sa temporaryo nga kahalwayan sa Anay Senador. Si Trillanes kag napulo kay banpang ginkasuhan sa Department of Justice bangod sa pag-angot kay Presidente Rodrigo Duterte kag pamilya sini sa ginalagar baligyan ay sang illegal nga droga. Ang revelasyon ng ginbolgar sa serye sang video nga may titulo ang totoong narco list. Dismayado sa pabunuan sa Philippine National Police si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido matapos nga siyang malakip sa ginatawag narco list. Sunog Espinido, wala na usisa sang maayo ang ngalan sang mabutang sa listahan sa piyak sa accomplishment sa war on drugs ang gobyerno. Doon pa ni Espinido, maayo man nga nagwa nga kalakip siya sa narco list agud matinduan ang ngalan. Nagapati naman si Espinido nga may failure of intelligence sa bahin sang PNP bangod wala na inigin paidalon pa sa validation antes ibutang sa listahan. Duha pa ni Espinido, ginpatawag siya ni PNP Chief Archie Gamboa sa itong Pebrero 6 nga wala sa may ginahatag nga rason. Naibaluan na lamang niya nga ini ang angot sa narco list sang siya ang ginpangabay nga magkuha sang early retirement. Doang pa sini, apisara nga ginakilala sa mga opisyal ang innocent until proven guilty naman sa ang iyang ngalan. Nauna na nga nagtatak ang ngalan ni Espinido matapos mapatay Sanday Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa kag si Usamis City Mayor Reynaldo Paruhinog sa mga operasyon nga ginapamunuan sa ni Espinido. Samtang una naman ng ipahayag sa Malacanang nga bug-o sa gyapon ang pagsalig ni Presidente Rodrigo Duterte kay Espinido apang hulaton nila ang resulta sang investigasyon sang PNP.
Sa katapusan nga balita national, gindumili na ni PNP Chief General Archie Gamboa ang mga budol fight meals kag buffet sa mga pagtililipon sa mga pulis bangod sa paandam sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Sadtong Pebrero 15 pa ginpagwa ni Gamboa ang direktiba agud malikaw ang mga pulis batok sa COVID-19 nga naka-record na sa isa ka napatay sa Pilipinas. Magluwas sa pagdumili sang budol fight, gindilian man ang buffet meals kag dapat ang mga caterer ang mag-serve sang pagkaon. Ginmensionar ni Gamboa ang mga report niyang tao nga nalatnan sa COVID-19 ang mahimo magpalapta sang balatian pinagi sa tulo sang laway nga maimpon sa pagkaon nga among rason agud madali nga makontamina ang mga pagkaon sa budol fight. Naibaluan ang budol fight ang isa sa naandan sang kapulisan kag militar kung may mga pagtililipon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, plus 7:35. Sa ato naman mga aksyon sa aton habon pampaligo. Santon Plus Herbal Soap, amuning aton ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, safe kaayo nga gamiton. Nagatag alibyo sa mga itom-itom nga parte sa imong nga lawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, bisan ang mga pikas-pikas sa imong guya kag punggod. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, kag pwede na ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan ka bala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gali rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Subong adlaw, Pebrero 19 ang Life Extension ang mayara sang 10% discount sa ilang mga produkto. Magbisita lang sa GIS7 Building, Lacson Streets, Bacolod City. Size meal ka mga face mask, ginkawat dito sa Japan. Samtang Pacquiao posible magabalik sa ring sa Hunyo o kon Hulyo. Kagsa karon sa atong balita special, nagkalain-lain nga sahi sang pagpalangga. Inatahan sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugaw na. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa ato naman nga balita international, ginkawat ang masobra sa 6,000 ka mga surgical face mask sa isa ka hospital sa Japan. Ini kasunod sa nagataas nga kadamuon sa mga nagakinahanglan sa face mask bangod sa paandam sa coronavirus. Sunod sa nagapamuno sa Japanese Red Cross Hospital sa Kobe, yara sa 4 ka mga kahon nga face mask nga nadula samtang ini ang ginpahamtang sa storage facility. Ginpasiguro naman nila nga mayara sila sa nagakaigo nga supply sa face mask para sa pagpadayon sa ilang nga operations. Nagapatigayon na sa investigasyon ang mga otoridad sa posible ibaligya sang mga suspect. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, natala nang ibalik sang Air Asia ila biyahe padulong Taiwan kag pabalik sa Pilipinas. Ini pagkatapos ang dula na ang patuman nga travel ban sa Pilipinas sa Taiwan para malikawan ang paglaptas sang coronavirus disease o COVID-19. Sa abiso sang airline company, magabalik na ila biyahe lin Manila tubtob padulong sa Taipei kag Kaohsiung sa Huwebes Pebrero 20. Amat-amat man nilang ibalik ang biyahe sa Manila, Clark, Cebu kag Kalibo sa Pebrero 24 kag 25 kag sa Marso 1 kag 30. Sunod pa sa Air Asia, ang mga pasahero nga hindi nagliwat sa ilang booking sa mga masunod nga flight ang makabiyahe sa masunod nga schedule. Digin siguro naman sa airline company nga ila pagatutukan ang sitwasyon.
Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang aton sining nga dolyar US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 56 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 52 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 37 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, congratulations kay Marcelito Pumoy Action Boy. Kay man naka third runner-up siya or fourth place Action Boy sa America's Got Talent The Sino nag-champion? Champions. Ang V Unbeatable. V Unbeatable. Gikan sa India, ano na sila Action Boy mga South Dancers. namo na ang ila. Namian guro si Simon Cowell guro sa South. Actually, ang nag-ano sa ila, ang nag-golden buzzer bala sa ila Action Boy, si Howell Mandel. Ano na nga lang ito? Si Howie Mandel. Howie Mandel, oh. Howie Mandel. So, proud na proud man ni siya. Grabe ka ng iya nga, ano nga, in-congratulate niya ang V Unbeatable nga hambay ang iya ko no nga na golden buzzer bala ko no ha mo nag-champion is super proud gid siya ko no. Si ano naman niya si Marcelito grabe ang iya of course pagpasalamat Action Boy syempre mga champion mong perdamo gyapon Action Boy naga ano bala naga post sa ilang mga social media accounts nga para sa ila si Marcelito gid ako ng champion. Sa kuan ko to siya ang pinakataas sa voting super fans. Sa mga voting Action Boy. Ito siya pinakataas no. Tigan kay ang huling ano gyapon, ang huling hatol gyapon ara gyapon. Si Simon Cowell ga daw hindi siya nalamian. Gina ano nito daan ni God, nagka-predictable na sa performance ni Mars. Mars. Ako marihay ka mo ba? Kay gina ano yung Action Boy gina-challenge siya. Ang daw hambay nga nabatian na namon si mo. So kabalo na kami ko ano obrahon mo sa next. Mamaya. Ambaya nga ang himoon mo do mapawaw gid bala kuno ha. Siya to ganang nagpili so, di ba? Naman. Sa isang kanta? Si Marcelito na mismo naghambal Action Boy. Nga siya ko nagpili isang mga tingin kanta niya kanta ko lang ang yagin pili. Tapos mambal sa nga predictable kuno ako. Maganda ito na-god si Marcelito niya naman, ma-tumbling ako, ma-samtang ka kanta, or... Split-split? Oo, samtang, guro ga... Pamatian, tabi or pwede boy. siguro nga... ara sa dalong tubig, kanta siya, pwede na. Hindi guro mabatian yan. Basi may abilidad, kaya nga muna yan. Gani, wala niya gin-try. Practicean niyo pa na Action Tani Boy. nagmanga, sa suggestion ko muna tanim. Or... Kanta kabi sa dalong tubig. Ay hala, tod ka. Do Sirena. Sirena naka-Action Boy kung nga siya sa dalang tubig, di ba? Hindi mo Sirena, si Marcy. Hindi. Sireno. Pamatian, Action Boy. Kaya doon nagtingog ni sila kanta. Uy, kuya, diya. Ara da. Kanta ni... Di ka pamatian mo din nagtingog sila kanta? Oo, pamatian. Kaya doon nagtingog. Tanan yung mga... But committed no crime. Kay do may nag-comment to Action Kay may nag-comment kan Action Boy ngambal nga daw nahimo ya kuno background ng iyang mga upod. Do siya yung target. Sa finale. Oo, sa finale. May finale sila nga performance. Oo, may finale. Nag-upod ni ang iba niya nga mga singers na, yes, no? mga singers. Guro nagsaot man ang mga dancers Samtang ganda sila. Kaya mo kanta ya si Marcelito, ang Boogie Storm, Due Transcend, Hans ka ang Russian Bar Performance. Yes. Nagsaot tuod, may finalis na nga performance, nagkanta man sila yan ni Marcelito, ang mga singers. We Are the Champion ang ilang kanta. Amo na Action Boy nga do background lambla kuno si do background niya lang ang iya nga mga kontra. Oo, so amo na may nag-comment. Pero damo gid nga Action Boy nga nami gid ta. Si tiki kay wala ta mahimo. Tapos na lang importante naka-ara siya. Importante ara sa sakwan sa top 4. Di ba? Yes, correct. Si Marcelito, isa nagkanta. Ang iba niya, nagsaot. Sige, okay. Sige. Balita sa sports, si Marcelito lang isa nagkanta. Sang We Are the Champion. Tiwi siya lang. Kita lang sila mo iba pag niya nag-perform bala. Correct. We Are the Champion. Wala. Sige na. Dogatala kasi Back up lang ang iban. Do back up lang gani. The best. Mars
Mamiss na sang AGT si Mars. Mars. Oh, Mamiss mamiss na sa sang AGT, sang America's Got Kaya tamo, Talent. gibisan si ano kay nga judge, so gindayaw gid siya. Ang babae na bala action boy. Si Alicia, Hindi. Si si teka, Ramona, si Ramona. Si Ramona man, sino si Ramona? Ya. Basta ba Ay, sana si ya? Alicia mo. Si Heidi. Paano na magbasa? Heidi Klum. Si Heidi. Heidi Klum. Hambaya, Ang you puti. have the most beautiful voice. Nambaya. Very good. Diba? Heidi. Heidi. Balita sa sports, posible sa bulan sang Hunyo kon Hulyo ang liwat nga pagbalik sa ring ni Manny Pacquiao. Ginpag ni Arnold Vigafria, ang business manager sa boxing senator, nga nagapili pa sila sang lugar kundi ni mahimo nga hiwaton. Pila sa mga lugar nga ila ginakonsidera mo ang Saudi Arabia, sa Middle East, Asia o kung sa Estados Unidos. Wala pa sang na-finalize kung sino ang makaengkwentro sang boxing Filipino champion sa tunganan day Danny Garcia, Errol Spence kag Mikey Garcia. Katapusan nga nag-encuentro ni Pacquiao sa tuong Hulyo tuig 2019, si Keith Thurman nga iya man ginpierde. Balita Espesyal! Alright! Energy, action boy. Kag sa atin yung mga ka-action, dapat may energy gid sila. Kay third runner-up si Marcelito Pomoy. Yeah. Una. Oo. Kay ika... Wala nagatag energy si mo ang muna ka Nagatag accomplishment ni sa Pino. Oo na. Bali, back up to gali ang iban to. Tapos niya, tanan sila mo, we are the champion. Talaga. We are the Oh, champion. yeah, Kaya champion mas lang sa kada yes, country of na course. lagi represent. Yes, correct. Kaya tong bata, gani nga 13 years old, action boy namin mantingog. As in. Si, basta, nalipat ako sa Taga ngalan din. niya. Taga din siya gan action hands. Taga, kuhan garo. Taga Indonesia. Mambulok. Ha? Mambulok. Basta taga do Indonesia. Tupad balay na nila, guro ni Jocelyn Comedian. Di mo ra. Sino na? Sa Mambulok. Kaya Mambulok si Lai, di ba? Ara daw! Ay, sorry. Mambulak na yan. Ay, Mambulak gali. Ay. Kaya pari-pariyo lang yung mga lugar, no? Ay, nako. So, sa ato niya balita, special action boy, ari o mga nagkalain-lain bila action boy, nga sa pagpalangga o kun love. May ano nagali action boy? May lain na yan. May ano nagali. Oo, abi mo isang love na balaan mo eh. Ano? Inang love lang sa mga boyfriend. Ala, grabe siya. Grabe siya. So, over action boy. So, ari una action boy. Ang ginatawag nga storage love. Storage. Storage love. Ang storage love, action boy, gikan ni siya sa ancient Greek word nga ang silingon familial love o kon pagpalangga sa pamilya. Ano mo na siya gali. Okay. So may mga ano siya gali, action boy, no? May mga tawag sa May mga kategory. Oo, kategory siya gali mo na. Oo, may mga hindi mga kategory May mga Ano kumbaga types of love. types of love, oo. Yes. At least kabalo ta subong. Correct. Kabalo na ko na dugay niya. Ay, ang iba nila kabalo. May apin ko. At least kabalo. At least kabalo kami. Okay na? Sige. Mayroon pa na magpagpalangga sa kaugalingon. Self-love. Kung si Kuya Pabla, si JM niya, ako niya, self-love. Self-love. Ay, so, kased. At itong bata namin mo, si Jordan, Angelina Jordan from Norway. Norway to siya, 13 years Norway, old. si Angelina Jordan. Yes, nami, sa reaction boy tingog. tingog. Do, kung di ka maglantaw sa iya, wala mo na bala, no, iya nga edad, dumasiling ka nga. Dako. Adult. Oo, kag do very professional. Siyempre, champion mong, di ba? Correct. So, ang next action boy, ang ginatawag nga filial love. Filial love. Ang filial love ni siya action boy, gintawag man siya nga filius love. Nga hali naman sa Greek word niya ambot silingon friendly love. O kon pagpalangga sa imo nga Abyan. yes, sa imo nga friends. So amo siyang buot silingon. Nga ginakabig mo bla action boy nga daw utod mo na. Correct. Ang ginatawag mo na bla nga best friend. May best friend ka action boy. Di sino? Ihambal ko iya ko sinong Oy, para makilala. Ay, iba na karon niya, mahambal na nga. Yabi ko kaming best friend. Ay, oo. Sige, hindi na magamba.
Ay, Magsili ko may- karon niya ang best friend ko siya mo ni masilin na karon iban niya. Ay, abi ko kami ang best best friend. friend. Si Kuan gali, hindi gali ako. Ay, so damo ka best friend. So damo ka ginakabi nga duuton mo. Correct. Oh. Correct. Very good, Mga very good. friends in high times or kuan bla high or low mo bla sila bla. High tide, low tide. High tide, low tide. Oo. Ang mga ba ni Action Boy? A Sunset, friend sanda. in need Is a friend indeed. Perfect. So, next Action Boy, ang ginatawag nga Eros Love. Eros. Ang Eros Love ko na Action Boy. Ang Eros actually is love gina niya mo. Oo. Meron pag niya Eros. Eros Love. Love yung meaning na. Pero diri ang but silingon ko Action Boy, romantic love. muna siya So, gali. muna siya. Amo naman siya para sa mga mag-boyfriend o girlfriend. Goro, kag mag-asawa, magbana. Mag-asawa, magbana. Magbana. Amo na siyang ginatawag nga Eros Love Connection Boy. And then next naman niya, ang agape love. Agape. Ang iri naman ko ng agape love Action Boy, halin man gyapon sa Greek word, nga ang but silingon, unconditional love. Unconditional love. So, meaning di siya conditional. Unconditional. Karakwan. Wala sa kondisyon. Oo. Nabla love ka bla no matter what, no matter there's no if and buts. Oo. Hindi ka lang No mag-love if and buts. Oo. Hindi ka lang mag-love siya kay tungod gaano kwarta, ay kalain. Hindi na siya mo Action Hindi ka lang, Boy. So, hindi mo siya, unconditional. unconditional, agape na siya. Kuha na sa bilog na pagigugma na siya that you can Yes. even offer your life para sa mga love. Oo. No Ang love, if, amo na sila lang ang love doon nga no ifs and buts. yes. Especially sa aton yung mga parents. Unconditional love na ginatag nyo sa aton yung love. Kag, even Jesus Christ, Action Boy, unconditional love. Kabalo ka Sister Doors. Sister. Yes, brother boy. Pwede taguro ka program kan Sunday, no? Ba't sina, no? Ikaw si Sister Doors. Okay, ikaw si brother boy. Arakman? Or, Doon na sina? si Pastor. Wala ka siya ka. Si Pastor, Si Pastor, Chris? Of doon to siya? Ay, hindi lang. Hindi lang to Kaya siya. basi madalahin kita. Kaya basi gulpit, program to ni gulpit. Ay, katingog. Ay, si Pastor, panglapak na gani. Wala ka na. Sige na, wala siya, Action Boy. Ang mga, at least, mga form of love. Mga nagkalain-lain nga sahe. Sang pagpalangga. At least, since love month as sa subong. Ano may ako dahil na agape love yun dahil? Nga unconditional. Unconditional na siya. Yes. No ifs or buts. Sinablang, Yes. I will love you if, amunin, hindi na yan. I will love you, but, hindi na yan, muna yan. Kaya nga unconditional. Wala, no matter what. Ang iniganing agape love Action Boy, doon di tanan nga sa Tanan. love. Diba? Tanan na da. Unconditional. Ang pinaka, the best example nila, ang love sa ato ni Jesus Christ. Yes, brother boy. Ang mga pinaka the best ng example. Kasi nga, bala nga, palangga ta ka, kung di ka mag-imo sala. Tanan na yan, makasasala, kag hindi makasasala. Yes, Action Uy, mansang tao, kung hindi makasasala. True. Everyday Action Boy, gakasalagin man ta. Correct. Ang Correct, sa brother boy. may aragin sila ganit nga ang saint ko no nagakasala pa na 7 times a day. Pero nagambal Kaya how about much more nga hindi ka saint? Ha? Much more nga hindi ka saint. Guro mga 70. Amo na. Pero Action Boy, 'di ba para may nakasala sa atong tao. Pero dapat 'di ba kablog iti ang patawad. Gapatawad ka Action Boy. Ay, why ko yung sa kontra nga tao nga nang hindi ko mapatawad. So ginapatawad mo sila dayon. Dogalipas lang ang pila lang. Dali lang ko yung magpasensya. Oo. Mga kid ko dali lang ko magpasensya. Kaya kabalo ko nga daan nga kung hindi ka magpasensya, di ka balo patawad, gabalik mo na sa imo lawas. Yes, ikaw ang ginaamat-amat Nga patel. maga as ay mo lawas na. Magawa mo na siya. Oo, ikaw na yan. Kung ikaw ba lang dumot, kung ikaw ang laga patawad, ikaw na yung penitensya. Correct. Na, Kaya ba tandaan ganin din ni Jesus Christ, diba, Action Boy? Brother Boy, magpatawad kita 77 times. Diba? So, amo na nga 77 times mong guro ka makasala. No, kadadlaw. Grabe ba? Kalay. So, basta mo na ato, forgive And forget. and love. Yes, correct. To forgive is the best policy. True. Na-shock mo ko. Sige. Good morning kay Abraham Apawan, Arnel Aksyon, ka Clendel Castillo, Mayor Maymay, Sal Castellana, may aga, dugay na mo kita rin ni Mayor ba? SP Garcia, Hansel de los Reyes, Ruben Logarta, Marjorie Tipsay, Ruby de la Luna,
kay Migo naton Andy Delgado, Marica Gamilia, sa kay M. Samoso, Kagawad Roque Nesia, good morning man. Sa kay Remia Garcia, mayang aga. Sige, Jen Buerum, mayang aga. Yes. Kay Sir Michael Tambasan, good morning. Kay Miss Abby, kag kay Baby Tino, good morning. Nagapapati sila sa atin, Action Boy. And thank you kay kagabi, kay Tita Hana and Tito Venchi. Naging-treat kami for dinner. Sana all. Sana all. Na all. So sa atin yung comments, ano Action Boy, kay kadawag pag-greet. Kay Jeffrey Rodriguez, good morning. Kay Bok Conpar, good morning. Bia Jonathan, Joe Marie Pormentera, kay Maria Luz Macunat, Sherilyn Oro Javier, Don Di Austria, kay Apong Alagos, Giselle Franco, Jocelyn Comedia, good morning. Kay Neil Centenio, kay Evelyn Pomoseno, kay Jocelyn Calamaan, Miss 7-Heaven, Roel Seroma, Dani Bacchiano, Joe Marie Pormintira, kay Maria Mahilom Duwayan. Good morning sa inyo. Hindi ito na mabasa, Action Boy, ilang comments. Heidi, kagkiting thank you season, so much. good morning man. Sige Daw lang alam. Kasi ilagay ni Tita Bibing, Tito Fred, ni Mama, kay ni Puya, nagabiyake sila subong. Okay. Halong sa pabiyake. Pakadto sa Kerbalans. City of Himaylan in the Yes. Barangay of Carabalan. Naging agaw, gidan si Puya, no? Ako, greet ko. Muna. Standby Okay. sa Action Hotline, Direction Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Kay Cabatu. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila